Ginpabombo sa mga mangunguma mabudlay nga sitwasyon sa Barangay Maliapa via Iloilo matapos nga mabaan ang ilang mga humayan. Sa interview ng Bombo Radyo kay Rowena Dailisan, mangunguma kag residente sa lugar ginpahayag nga tagahawak ang tubig baha kag wala na sang kanal nga mahimo pagaagyan sang tubig. Nagsugod ang problema sang Agosto 2025 sang may building nga ginpatindog sa palibot nga ginatudlo amo ang nagresulta sa pagbara sang kanal nga kuntani guluhaan sang tubig. Sa subong nga panawagan ng mga mangunguma sa mga responsable nga ahensya kagamuman sa lokal nga pamunuan nga buligan sila agon mabalik ang normal nga operasyon sa ilang mga umagag malikawan ang mas dako pang danyos. Ang ginakuan ko lang daan kuno diga sa amon kanal man lang daan, kanal ang gidaan lang ako nga ginapangayo na diga. Tanan kami na diga sa 20 ka hektaryas, kanal ang ginapangayo namon. Ugaring pagtindog kang patrila na diya kag ang bistang ka bago nga building tulad, baligin sirado nandabi ang kanal mo. Ti ano pa? Why na tigwaan ang tubig nga balik sa babaw. Ti ang tubig nga portion tuya sa dalom, tagahawak sa sobra. Ti why kami ti mahimo, ti ko namon paano namon abi niya nga nagsabog kami kaparay. Tapos pagsabog, na-perder man ang amon sabog. Nabarian ng mangungumang si Rowena Dailisan.